Kulang nga mga classrooms ang nagapanguna nga rason kung nga kinahanglan sang Iloilo City Community College nga magpatindog sang extension campus sa bahin sang Fort San Pedro City proper. 300 million na pesos ang utangon sang syudad para sa pagpatindog sang bag-o nga mga classrooms. Sa interview sang Bombo Radio kay Dr. Arnold Darago, presidente sang Iloilo City Community College, iyagin pahayag nga isa sa mga patakaran sang Commission on Higher Education o CONCHED amo ang may ara dapat sang 32 ka mga classrooms ang kada 1,300 ka mga estudyante. Apang sa bahin sang nasambit nga eskwelahan, may ara lamang sila sang 16 ka mga classrooms nga tama gid aka kulang. Ini among rason kung ngaan may ara sila sang klase kada Sabado kag naga-extend pa tubtob alas 8 sa kagabihon. Suno pa kay Rago, nagumpisa ang ilang mga desisyon sang nagbisita ang regional office kag central office sang Commission on Higher Education kung sa diin naghinyo ini sang development plan sang eskwelahan bangod nagadako na ang numero sa mga estudyante kag nagadugang naman ang ilang mga gina-offer nga mga programa. Pahayag pa niya nga posible nga magkaproblema sa institutional recognition kung hindi madugangan ang ilang mga classrooms kag posible nga hindi maka-avail sang free tuition ang mga estudyante halin sa Unifast. Ang Iloilo City Community College amo ang yara sa idalom sang Iloilo City Government. Kung lang taon naton ang basihan naton ang patakaran sang Commission on Higher Education nga classrooms nga dapat may ara kita sa aton populasyon sang estudyante nga almost 1,300 dapat may ara kita sang 32 ka classrooms. Apa sa subong ang aton present nga struktura may ara lang 16 ka mga classrooms. So kulang gid madamo gid nga classrooms ang kulang para maakomodar ang aton mga estudyante. Importante because nga at present ang aton mga estudyante wala sang may ginabayaran nga tuition. Kaso nga hindi kita kalampuas sa institutional recognition nga gina-evaluate kita sang CHED, so madulaan ang kabat-aton nga mga estudyante nga taga-syudad sang Iloilo sang free tuition, magabayad sila sang tuition manukot si Iloilo City Community College sa ila.